Mga nagtig-a naman nga lahar sa mga suba sa protected area sa Mount Kanlaon, plano nga kuhaon suno sa Negros Occidental PENRO. Nakatuto kay Ling Pedreso. Sa masami may nagaluntad nga lahar kag muddy stream flows sa tion nga maeksperiensyahan ang pag-ulan-ulan sa Negros Occidental. Gani bilang pagpanghanda, nagpadala sang request ang Protected Area Management Board sa Mount Kanlaon Natural Park sa DENR nga naghinyo sang pagpatigayon sang clearing sa mga nagtig-a nga lahar. Suno sa PENRO, mangin target ang mga suba sa sulod sa protected area sang Mount Kanlaon. Sa subong, puno na siya sa lahar na nagtig-a. Hindi bidayon maka-decide ang pamilya. Bawal ang dredging kag quarrying within protected areas. Hindi makonsider na siya quarrying, especially kung ipagawa nimo ang kuhaon nimo pala nga lahar. Kinahanglan suno sa PENRO nga kakson ang mga tig-a nga lahar agud malikawan ang pagbarasang tubig nga nagailig kun mag-ulan. Damo na siya, especially sa La Castellana, area ng Carlota, hindi lang pa namon pa man ma-estimate ang volume. Delikado ni siya o kung magkabaskog ang ulan, tingin puno na ang mga terrorist, siyempre makita sa lowest point. Samtang ginpasugta na nga magpauli sa Barangay Arala, Carlota City ang 61 ka mga pamilya nga nag-evacuate sa paglupok sa Mount Kanlaon. Natala naman nga papulion ang 22 ka mga pamilya sa Bago City sa Sabado suno sa OCD-NIR. Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.